Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag karon mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duwa ka mga lalaki nga gilaligar mga akyat bahay patay sa pagpaniro sa riding in tandem kay nasang kaagaon sa Bacolod City. Statutory rape nga kaso gin-file sa Sagay PNP batok sa lalaki nga naghimulo siya hinablos sa sulod sang patio. Mga salakyan na naman nga nagaparking sa guwa sa Kuleon sa Agustin, Bacolod nasampulan sang clamping kag towing. DILG nagsiling nga ang mga nagdaog nga barangay officials nga nagatrabaho sa gobyerno dapat na nga mag-resign. Kaag sa Good Vibes, Rest House for Rent sa Triping ni Ruming, kag manunudlo pinakahubin nga awardee sa Outstanding Negrense sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Negros Island Organic Farmers Festival ang natalana sa Madason nga semana. Gobernador sa Negros Oriental ang ginapaabot. Ang 16th Negros Island Organic Farmers Festival na natalana sa Nobyembre 15 tubtob 19 nga pagasakdagon sa Provincial Capitol Grounds, North Capitol Road, Negros Residences kag sa Food Terminal Market of Negros Occidental. Upod man diri ang pinakauna nga Terra Madre Visayas sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson. Magaabot si Governor Manuel Sagarbarria sa Negros Oriental. Ginapaabot man si Senador Loren Legarda nga advocate sang slow food bilang isa sa mga speakers. Ang pag-isa sang duha ka probinsya kabahin sa tinutuyo sini nga mangin bowl sang organic products. Kabahin sa hatagan highlights karon nga tuig amo ang eco-friendly farming practices. Tion man nga liwat mapasundayag ang mga organic offerings kaangay sa mga farm produce kag mga merchandise. We all know that the Organic Farmers Festival was always a joint effort of both Negros Occidental and Negros Oriental because we would like to see Negros Island to be a food bowl for organic products. So yes, we're looking forward to the coming of Governor Sagarbarria and joining us on the 15th of this month. Sa number 9, kaso sang suspected cholera kag leptospirosis sa probinsya ang nagsaka. Sa datos ng Provincial Health Office, humalin Enero tubtob Nobyembre 4, 149 na ang na-record nga suspected cases. Nadugangan sang 12 ka suspected cases sa sulod sang isa ka bulan. 19 naman ang napatay bangod sang suspected leptospirosis. Nadugangan isa ang leptospirosis deaths sa nagdigad nga bulan. Samtang 91 naman ang reported cholera cases. Nadugangan inisang 15 humalin sang nagligad nga bulan. 18 naman ang confirmed cholera deaths sa probinsya. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang World Health Organization ang nagpabutyag sang suporta sa pagpatuman sang programa sang probinsya kontra cholera. Ang Region 6, labi na sa Negros Occidental, isa sa mga priorities sang WHO suno sa gobernador. Sa number 8, lolo nga isa na kabulan na missing na sapwan nga karabira na lang sa sulod sang katubuhan sa Talisay City. Ang mga tulaan na lang sang 84 anyos nga si Jose Hava ang nasapwan sa sulod sang katubuhan sa Talisay City matapos nga madula sang kapin isa ka bulan. Sunod sa Talisay City PNP, nagapangtapas sang tubo ang isa ka sakada sa Miyerkules sa masapwan niya ang bangkay sang senior citizen nga taga Barangay Concepcion. Oktubre 11 pa ulihi nga nakitaan si Hava. Sunod sa iya pamilya, mayara siya sang Alzheimer's disease, gani posible nga nagtalang ini kag nakalabot sa katubuhan. Positibo nga ginkilala sang iya pamilya ang biktima. Pinaagi sa iya nga t-shirt nga amo ang iya ginasuksok sang ulihi nga makita. Dugang pa sang kapulisan, wala sang patimaan sang foul play sa kamatayo ni Hava. Sa number 7,
Nagdangat man sa atensyon sang gobernador ang ginalegar kaso sang pagpanampa sang Vice Mayor sa Banwa sa Murcia sa isa ka menor de edad. Nagakaigo lamang sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga mabatian ang tagsa ka magtimbang nga bahin. Kay tungod ang tagreklamo menor de edad sunod kay Lacson, napatuhoy naman ini sa nagakaigo nga talatapan. Ginaligar sa 15 anyos nga siya gintampa ni Vice Mayor Johnny Riosora matapos ginpatawag sila sa opisyal sa balay sang utod sini. Nagdumdum ang menor de edad sunod sa iya nga sila ang igasettle sang vice alkalde matapos nga nag-inaway sila sang hinablo sang opisyal. Ginimutig sang vice alkalde ang pagpanampa kag nagapanindugan nga kuntani na settle na ang issue kung wala ginsakyan sang politika. Si board member Andrew Montilibano nagsiling nga siyang magapanindugan upod sa menor de edad matapos ka naghinyo ini sunod sa iya sang iya nga bulig. Yes, it has reached me, but I think it's now being investigated. So I think both sides should be heard. It's an unfortunate incident, no? But as I said, let's first hear also from the accused. Sa number 6, mga salakyan nga nagapark sa gwa sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod ang nasampulan sang clamping kag towing. Sunod sa mga traffic enforcers, dapat nga mahawanan ang area nga ginasugatan kag ginadulungan sang mga estudyante. May report si Romeo Subaldo. Wala makahibalo ang tag-iya sang sining auto nga sa pagbalik niya diri, wala nang iya nga salakyan. Aga pa ini nasiplatan sang striker team sa Bacolod Traffic Authority Office sa gwa sang CSAB. Sunod sa bitaw, no parking zone ina diri. May no parking signage sa unhan, pero kinaangdan lang sa gihapon nga parkingan. Gani ginclamp ang auto, kag dugay-dugay, gintawgan na sang towing truck. Ginplastar kag ginguyod. Sunod sa traffic enforcer nga si Jim Harder, ginhambala na ang guards ang eskwelahan nga kung may magpangita sang iyang auto, ipahibaloon lang nga nato na ini. Guardia, ginapabalo mo na namon. Oo. Kukuhaman nga, basta may mga itaas ng sakyan yun pabalo na nga na to. Tapos kung kisa ang mga every station, kung makatotos lang at mga pa-platter, gina-advise namin nas lang at check SMTS kung narang ila yun Ang ini naman nga SUV, gin-parking malapit lang gid sa gate sang eskwelahan. Ginpangita ang tag-iya. Matapos ang pila ka minutos nga wala siya sa gihapon makabalik, gin-clamp na. Ginhawanan ng area kay diri nagadulong kag nagasugat sang mga estudyante. Gani, masami nagaguot ang salakyan kay ginaparkingan. School zone, sir mo, may gate na dati. Alang na da magpark tayo. Paano da mapadrop ang mga students na kung narita dili ka pinundos at mga stamadrop ka, do ka delikado, giguro para sila. Kagagpas kita sa traffic. Ginuuna anay kuno nila sa karon mga area nga may signage nga no parking pero ginaparkingan sa gihapon. Masunod naman ang tabuk sang siningadalan nga nagaserbi naman nga parkingan sang iban. Ang biya sa Kino Drive ang isa man sa mga pinakamasako nga dalan gani kinahanglan hawanan. Damlag pa, ginsiling sa bago nga OIC sang bitaw nga si Patrick Lacson nga ang clamping kag towing hindi lang sa Lacson Street kundi sa bilog nga Bacolod. Sa number 5, duwa sa mga napatay nga ilalegar katapos ang NPA sa nagluntad nga encounter sa Banwa sang Kawayan ang nakilala na. Nakilala na ang mga rebelde nga napatay sa enkwentro batok sa militar sa sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw, Banwa sang Kawayan sang Miyerkules. Sunod sa Army, ginkilala ang isa sa mga napatay nga si Jovi Moreno, 28 anyos kag residente sa Barangay Agboy, Banwa sang Candoni. Ginkilala siya sa iya nga amay kag ining ginapatihan nga na missing kag nagupod sa hublag. Ang isa naman amo si Warren Briones Cadarin alias Omar sang sitio Baras-Barasan, Barangay Manlocahok sa Sipalay City. Ginkilala naman siya sa iya nga utod. Lunsay mga katapos ang Platoon 3 sang Southwest Front sang Kumiting Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor sang NPA. Sa karon padayon pa ang ginausisa kung may yara sila sang pending nga warrant of arrest. Sa number 4, mga balayran kag liquidation ang palaligban sa pila ka mga incoming barangay officials.
Nangin matawhay ang turnover ceremony sa tunga ni elected punong barangay Johnny Esmil, kag-outgoing punong barangay Wenceslao Parlan sang barangay 23 sang sinilang nga hapon. Suno kay Parlan, makabig niya nga all accounted ang mga pagkabutang sang barangay. Magluwas lang nga may pila ka equipment ang guba kag hindi magamit. Pero ang ginapaligban sang magabulos nga si Esmil, ang mga nabili niya nga balayran halin sa honoraria sang barangay workers kag pati na bill sang kuryente, ilabi na tinuig naman nga naga-attach lang ang barangay sa linya sang kuryente sang kaiping nga balay. Kasubong sa barangay 23, ginapaligban man ni elected punong barangay Maria Phoebe Legaspi ang barangay Handumanan ang liquidation sang pondo pati na ang pag-hire sang dugang kuntani nga barangay workers ugaling hasta karon wala siya sa nauyatan nga dokumento para mapatod ang financial status sang barangay. Nagpanugya naman ang Office of the City Accountant sa mga incoming barangay officials nga sarang na sila magkakuha sang kopya sang bank statement sang barangay sa land bank. Sarang man sila makapasaka sang reklamo angot sa mga missing nga mga government assets. Lakas na nga naglamot, nasa 50,000 ang balera niya. Tapos may mga promissory note lang nasa nga ginahatag. Kaya mga kinahanglan, back to zero. Kaya kami, balikin na mo ni tanan. Na maayugin ko kay Mayor na makapangayo kami bulig sa city. Na matagaan kami di Purinti man. Para makaservisyo mo kami sa insakto para sa amon sa community sa Barangay Benitez. Siguro pa, 45 years yun. 45 years ganyan. Pero sa balay. Oo. Akala mo ito nag-double. So mo nagoro isa man Eh, siguro. pag-utod siya na, dito na sana sa balay. Oo. Hindi ko na nag-mayan. Sa number 3, DILG nagapanugyan sa mga elected SK officials nga nagatrabaho pa sa mga government office nga mag-resign antes pa man sila mag-assume sa pwesto ukon manabat sa posible election offense. Ginsugura na kainas ang Department of the Interior and Local Government ang mandatory training para sa mga elected sangguniang kabataan officials sa Bacolod. Suno kay Bacolod DILG Head Marideth Joy Madayag, hindi makapungko sa serbisyo mga SK kung wala naka-prerequisite training. Gindugang man ni Badayag nga kung mayara pa sa mga nagdalaog nga SK officials nga nagaserbe pa sa mga government offices, silang dapat mag-resign. Kaya hindi sila pwede maka-assume kag posible man sila makapangatubang sang election offense. Ini matapos nakalabot man sa igtalopangod sang DILG nga may elected SK kagawad sa syudad nga nagatrabaho pa sa local government unit. Ang mga elected SK officials ang natalana man magaupod sa mass oath-taking sa mga elected barangay officials nga pangunahan ni Mayor Albi Benitez kag mga city officials sa SMX Convention Center. So isa to sa gobyerno, yung isa na niya ka-public office, kumbaga ang ibo ya pwede mauyapan. Matikot sila karon sa hapon and ma-assume office. Hindi man prerequisite para sila. Prerequisite. So hindi makatambong, ano matabo sila? Hindi sila ka-assume office. Sa number 2, statutory rape nga kaso ginfile na sa nga Sagay PNP batok sa lalaki nga ginaalagar naghimulos sa iya nga hinablos sa sulod sang Patjo. Napasaka na sang Sagay PNP ang kaso nga statutory rape batok sa lalaki nga nakastiguhan sa mga akig nga pumuluyo sa maabtan nga iya gimusla ng iya nga hinablo sa sulod sang Patjo. Nakuhaan pa sang video ang suspect samtang nagahublas kag ginakastigo sang akig nga mga pumuluyo. Suno sa hepes ng Sagaya PNP nga si Police Lieutenant Colonel John Mokyat Jr. bisan ginpanginwala sang suspect ang krimen, ginpasagaan siya sa gihapon sang kaso. Nagahubla siya sa maabtan sa mga pumuluyo sa kilid sang pansyon pati ng menor de edad nga biktima. Ginako
Nangako naman kuno sa nga suspect nga nakainom siya sang amo nga gabi. Nakita siya sa mga pumuluyo nga gindala niya ang bata sa sulod sang patso. Nagapangayo sang bulig ang iloy sang biktima matapos nga wala na makapauli ang bata. Nabatian sa mga pumuluyo nga may nagahibi sa sulod sang patso. Gani ila ini nga ginusoy kag naabtan sa akto ang suspect nga ginamolestya ang bata. Nagapabilin siya sa custodial facility sang Sagay PNP. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Duwa ka mga lalaki nga ginaligar katapos ang akyat bahay patay sa nagluntad nga pagpaniro sang riding in tandem sa Bacolod kaina sang Kagahon. Yari ang report. Nagalakat pa uli sanday Kenneth Hamandre kag Nobert Aguda sa Araneta Street pasado las 12 sang Kaagahon sang ginpunduhan sila sang gunman nga sakay sa motorsiklo kag ginpangtiro sa makapila ka beses. Suno kay Police Major Elmer Bonilla, Commander sang Police Station 1, may mga nakasaksi nga nakakita sa gunman nga ginbalikan pang mga biktima nga lunsay dugoon na kag nagaligid sa dalan. So after tiro nagpalagyo, nagbalik pa gani ko sa witness. Kaya verify kung patay ng biktima. So nakita niya gano'n daw niya giyo. Nagpalagyo sa diri sa may Rosario na yun. Panahon dito sa Yolo. Suno sa isa ka saksi, sunod-sunod nga linupok kang iya nabatian. Pagwa niya nakita niya na lang ang dugoon nga mga biktima sa dalan. Nabatian ang iya may lupok ang iya. Pinakalupok. Damo ang lupok ka sunod lang. Tapos Diyon pag nagdaw mo, nag-drop ako sa loob mo, may ligado bala. May dikit-dikit sa amon na. Oo. Patugtog ko. Wala na yung rayan na duwaya. Ang mga biktima ang may igo sang bala sang caliber 45 pistol sa ulo kag lawas sa gintunaan sang ilak kamatayon. Si Hamandre, isa ka barangay worker sa barangay 16 kag nagaserbe bilang street cleaner. Siya kag si Aguda ang involbado sa mga kaso sang akyat bahay sa syudad suno sa PNP. Gani ginapatod karon sang kapulisan kun bala may kang tanan ng krimen sa ilang nga kaso. Wala man ginadula sang pulis ang anggulo sang paglansihanay. Pag-check naman gano'n dito sa ibang news station, may mga report ng inisyang biktima. So, isa sa mga inatutukan natin sa investigation ng mga profile sa biktima. Why man natin inatukos na ang ating investigation sa ilang previous cases kahit the fact na patay na yung mga biktima. Focus na sa akong investigation subong din sa kamatayan nila kahit mas higher niya siya. So, gapalwa pa nga itong tracker team subong ang investigator isang identification si suspect. Naka-face mask ang mga biktima sa ginpangtiro kag nakuha man sa ilang bagang screwdriver kag pliers. Ginatinguhaan na sang Police Station 1 nga makuha ang kopya sang CCTV video malapit sa crime scene para makilala ang gunman. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang mapabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sa sininga weekend. Nagapangita kamo sang rest house nga pwede marentahan, inabla ang lugar nga kamulang sang imo nga pamilya o kon barkada, ang balay nga mayara sang swimming pool, ang rest house nga mahapos lang katuan kag inituman kalayo, kag ang balay nga ara sa kabukiran kag matugnaw ang weather. Ining lugar para sa inyo. 45 minutes to 1 hour lang nga drive halin sa Bacolod, malabot yun na ini. Aton ini katuan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag isa man ka manunudlo ang pinakahubin nga awardee sa outstanding negrense sa Baganihan. Sa edad nga 32 anyos, natukod niya ang theater organization sa Banwa San Ibi, Magalona nga ginatapuan sa mga estudyante nga karon hakot award sa mga kompetisyon. Ato naman siya nga kilalahon sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m. Barbs, 45 minutes lang, lapit lang no? Nga biyahe na may giniguro katuan sa weekend. Especially ni kundo ka stress out, tordo ka po eh.
Kag miyara gali Barbs manunudlo no sa diri sa Negros Occidental. Diga banwas ang Ibi Magalona. 32 years old lang niya pero pasidunggan bilang outstanding negrense. Congratulations, sir. Kag ang wiyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mihal. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!